panahon. So, amo na kay nasiling nila nga you only live once kano, so hindi na kita magsige pada parangakig, no, sige pada pangaway sa iban nga mga tao. Kung hindi sila kabalo magpatawad, di ikaw lang patawad eh, no, perte, no, ibukada pa lang sa atong programa mga patawad niyang ginistoryahan mga pero ako wala mo ka sa may sa may nalainan sang buot, so wala ko sang dapat patawaron pati pati pero amo na mga ka-aksyon, magpinalanggaan kag magbinuligay kita tanan, no, mas kay mas maayo ina nga buluhaton sang sa si kadamo si mo dira iya sang kontra nga do ato kang wala kalipayan sa kabuhi nan. Sige. So, amo na mga ka-aksyon, be happy lang kita iya, smile always kaya ang yuhom makapabag-o gina sa adlaw sang isa ka tawo. Labi na kung do ka medyo bala sang iya nga adlaw bala do hindi gid nami. Ti yuhuman mo siya makayuhom man siya sa imo. Ti do ka mamag-an ang iya nga feeling. Te, bisan sa gamay mo lang nga yuhom da, matingalat siya, nag-yuhom siya sa ako na nga di hindi ko man siya kilala. Nan. So, amo na makapa-brighten man na or makapalighten man na sa ila man nga adlaw. Okay? So, sige, sa tanan na nga naga-monitor dra via Facebook, good morning man sa inyo sa aton dra nga mga overseas Filipino workers, labi na ang mga negrosanon, mga bakolodnon naton nga mga Pinoy bala nga dra or mga negrosanon, bakolodnon nga dra nagaobra sa iban nga pungsod sa nagkalain-laing nga lugar sa kalibutan. Good morning, good afternoon, or good evening dra sa inyo tanan. Okay? So, sige, subong adlaw mga ka-aksyon sa yapon. Pag-istoryahan tang pila ka mga balita nga of course, nagakahanabo diri sa syudad sa Bacolod, sa Negros Occidental, kay iban pang lugar. Kay hibaloon taman karon ang sitwasyon sa palibot sang syudad sa aton nga pag-check sa patrol with action na Zil Minardo subong adlaw. So, i-check ta na mga ka-aksyon pagkadto ko di kagina while driving, naka-okay man sang tiyempo wala man sang tulo talithi do kagabi man tong talithi gamay, so kabay pa nga mangin nami ilang weather subong adlaw para ang mga nakapanglaba bala maka gid maka panghalay, no, kapanghalay kag may sulok-sukon nga uniform boss. Kasi syempre Monday naman, no? So balik naman trabaho tomorrow, especially nag-aobra sa government. Okay? So, sige, good morning, Dra. Kag happy birthday gali ha, sa tarang may birthday today, November 20, kada celebrate na sa anniversary. Happy anniversary lang, Dra, sa inyo. May lang nga pagsaulog sa inyo, Dra, nga mga special events sa inyo nga kabuhi. Okay? Kag ato na nahibaloon ang lakat sang panahon subong adlaw mga ka-aksyon. Labi na nagaplano nga mag-travel layo or ining magtabok pa bala sa mga isla, kinanglan pa magsakay sa mga mga bangka or man dira nga mga sakayan pandagat. So ari mga ka-aksyon ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ nagapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Diri sa aton sa Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan. Bangod ina sa ITZZ o kon ang Intertropical Convergence Zone o kon ang localized thunderstorm. So mahina itubtub kasarangan ng huyop sang hangin, gikan naminhan, padulong naminhan na sidlangan ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon, ang mangin makanay tubtub kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw magabutlak mga ka-aksyon las 5:45, subong nga aga kag magatunod las 5:22 karon man iya sa hapon. Ang temperatura diri sa Negros Occidental yara sa 24 degrees Celsius tubtob 30 degrees Celsius. Okay? So, do ayo man na. Kung may mabatsyagan kita karon nga pag-ulan-ulan, hindi na bangod sa LPA or bagyo, kundi bangod ina mga ka-aksyon sa ITZZ o kon sa localized thunderstorms. Again, pero sa gihapon, maghalong kita gihapon mga ka-aksyon. Okay? Bisan diin man ta magkadto, halong-halong gid. Okay? Kaga sa ato naman nga mga action reporters kag correspondents bala para sa mga balita nga ila idulong sa aton subong nga aga. Unahon ta sa City Halls para sa headlines ni Action Arte Hupon, innovation para sa garbage collection sang Bacolod ginatutukan sang Benitez administration. Sa Bacolod City Police Office, with Action Eric Magbanwa, isa patay, isa pilason sang magbungguan ang duha ka motorsiklo sa BS sa Kinulakson Street, Barangay 4, syudad sang Bacolod. Kay Action Roger Gutib naman,
Kapulisan sa siyudad ng Cadiz padayon pa naga-imbestigar may angot sa pagtiro patay sa isa ka mangunguma sa barangay Celestino, Villasin. Kay VJ Apasible or Action VJ Apasible, crime rates ang binabagan manubo halin pa nagligad nga bulan. So karon mga ka-action na aton hibalo ng detalye sina upo na aton nga action reporters kag correspondents. So this time pause kita na for some commercial breaks kag sa aton nga pagbalik na mga ka-action aton kwaon ang aton patrol para i-check ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay. Last 5 Philippine Standard Time kag this time mga ka-action abi check ta nga aton nga patrol saya karon pa dahil nga paglibot diri sa syudad sang Bacolod aton hibaloon ang sitwasyon kun bala kay na medyo okay man ang weather subong basi nagatulo talithi o kuno kamusta ang kalangitan no basi ga wala ga yuhom lang kalangitan ha ga kusmod balahaw ti dugay-dugay mahibi na siya no so may mga ga plano dira ka mag travel especially na kung mga nabukid ba lang nga lugar na extra careful gid kay kisab lang mga action may mga nagaka hulog dira ba lang nga mga bato kung ano man dira nga mga magkrahulog dira ang mga kahoy dira no so muna aton gid ina nga dapat ulo aligmat gid kita be alert gid be vigilant gid every time magudlikaw kita sa aksidente no labi na subong kadamo sa mga cases sa mga landslide gamay lang bala nga pag ulan-ulan basta straight lang tayuyon lang gahumok na ng duta tiyan mo nagailikawan ta
nga magsigi dra pang utod sang kahoy, no? Pero ara na nga patrol naton with action Zeal Minardo aton siya i-check. Action Zeal, happy Sunday morning! Ay, okay na utod. Sige. Okay, amo na maka-action sa nasiling ko bala nga ako na travel kita, no? Dapat extra careful. Gid kag kakululbaan sa mga panahon daan. So, amo na gani nga, likawan tang sige bla pag pang-utod ra sang kahoy dra bla maka-action. Kay kun sige kita dra sang pang-utod sa makahoy, was bla man naton ginaislan, ti konti amo man ang balik sa aton sang aton nga sa aton nga kung sa Tagalog pag naka-action kalikasan bala baw kalikasan. So amo na bala kay kabudlay, no? Kabudlay kun kita mangyapon maapektuhan sina. So mas mayo nga kampanya na sa mga believe ko ni sa mga organization bala mga iba nga kampanya kompanya bala nga naga-campaign nga tawag sini nga pananom sang kahoy, no? Plant trees gid mga ka-aksyon kaya mo ginang very important gid katama kay kung wala inang kahoy dira ay ambot ko na matabo sa aton, no? Diri sa pungsod hindi man sa pungsod Pilipinas kundi sa bug-os nga kalibutan kinagabatsyag na gid iya sang ginatawag nga global warming. Gabay lang nga pag ulan basta riktada nga pag ulan bala ga dayon ga tawag sini ga binaha dayon, no? Diri ga sa aton sa syudad sa Bacolod straight lang ulan ga binaha dayon perti gid ang mga mayor nga madalanon baw perte kadalom kisa kakululbaan kay duga malabot ang imo dira nga makina ti okay lang ng makina kay do madala lang na pa kayo kung leptospirosis kadabi makagtan kada may pilas kada sa tiil, no? Especially mga gaubog-ubog bala kag makagtanda sila sa nga hindi man makagtan kundi masulod sa masulod sa imo dira nga mapilas ang tubig baha nga ginihian sang friend mo dira nga ilaga dra gid masugod ang leptospirosis do kabudlay gid sina maka-aksyon. Okay, so muna extra gid kita mangin responsable gid kita kag ang basura dito sa may dalan na circumferential do na collect na to sa nagligad, no? Sa wakas ti mayo gid man na nga nakolekta na to kay kalaw ay tana lang tawon niya amo nagahambal nila nga hindi ligad do nagtrending patong di na bla City of Smile kundi City of Smell na makaksyon kay ang basura ga tinumpok. So kay amo to wala nakolekta sang IPM pero subong na amat-amat naman ate mas gid na mas Mayo at least na tulupangda, no? Ginatagan sa itulupangod ang ining concern sa aton iya nga mga mga bakulod non. Okay? So, sige lang. So, amo na maka-aksyon, diri kita nay kay do hindi ta malambot ang aton nga patrol. Diri kita sa mga balita lokal bla maka-aksyon. Kundi ang dalan dabla sa Lopez Haina sa may barangay 27. Ambot ko nga for sure iban familiar dira kabay kung labi na mag peak hours perti dira iya ka traffic katama mga ka-aksyon. So ginhimo sa Bacolod City Legal Enforcement Team nakita guro nila ang rason man kisa sang trapiko or nagapadugang sa traffic. Ini balang mga mga ginapamutang dra lang ang mga baligya bala kay may mga kauturan dra nga naganegosyo mong sa mga furnitures nagahimo na bala sang mga sa mga double deck na mga bangko mga pa man dira nagalalapaw sa dalan ang ilang nga mga baligya. So tendency ang dalan imbes nga agyan pa sang mga salakyan or agyan pa sang mga tawo ti ara na dra ilang nga mga baligya ya mga aksyon. So hindi agi ang iban nga masalakyan rason kisa sang trapiko. Sumayo kay ginamat-amat na tinluan sa aton dra nga mga City Legal Enforcement Team. Dra na mga action located sa
Barangay 27. So with joint operation ni siya sang Bacolod Traffic Authority Office o ko na bitaw. So amo na mayo ini mga ka-aksyon nga tikang no sang aton nga gobyerno nga tinloan na dira kag kabay pataning after tinlo mangin magsunod bala gyapon blahaw magsunod ng aton nga mga kauturan dira nga kung diin na sila na plastar na pahigad na dira na lang kay base bala after 1 week lang bala nga sunod bala nga wala na nagalalapaw drang ilang mga kagamitan. After a week na naman, ara naman sa dira na bulad ang ilang nga mga mga double deck or ano pa dira nga mga ginapang higdaan kama nga ila dira ginapang himo mga ka-aksyon. So kabay pa kag magluwas sa mga baligya nila nga galalapo sa dalan ang mga tricycle pagidi nga parking dira kag iban nga masalakyan ano na yan ang mayon nga mga dalan da so ginagyan gina sang hindi lang sa mga pasaherong masalakyan kundi mga pribado of course so muna nagrason sa kisa sang trapiko dira perti gid na dira ka traffic mga ka-aksyon labi pa subong nga may klase na baw do kagid do maugtas kagid sang ka traffic dira although we understand nga siling gani nila kon ga traffic kuno isa ka lugar but silingon naming ekonomiya ti okay man na nami man na siya puti galing nga muna na blaw pwerte gid ka nami ekonomiya pero gaugtas man ang mga tawo gataas ang dugo bala pero okay man na masolusyonan ta lang na ang mga ang mga naga block dira bala sa mga dalanon kay suno gani dira ya kay Ramiro Montaño bala isa sa mga furniture owners so naga-cooperate man sila kuno sa sa ginapatigayon nga clearing operation or joint clearing operation sa City Legal Enforcement team sang Bacolod kag Bacolod Traffic Authority Office. So kabay pa nga nga masunod ta ginaha sa aton makauturan dira kung nagapamati man kamo para man sa aton tanan. Buligan ta man ang syudad sang Bacolod para sa may naswagon pa nga buwas damlag sang syudad. Baw pwerte may naswagon nga buwas damlag. Pero tuod ina mga aksyon, no? Especially nga ang Bacolod highly urbanized cities. So, sige. Kag ginaabi-abi naman mga ka-aksyon ni Bitaw Head Major Junji Liba kay bay may plano si Mayor Albi Benitez nga magkuha bala sang kontraktor para sa towing kag clamping mga ka-aksyon sa masalakyan nga may violation nan arigid labi na ang sa dalan circumferential dra sa may hindi ko lang abi maano bala kung ano na da nga lugar sa basta sa may home site na da nalipat ko kung ano na da nga dalan basta circumferential going airport bala makaksyon bawo kadamo gidra sa naga-parking nga mga salakyan kisa galalapaw pa mga junk shop bala nan isa man sa hatagan sa Itulopangod sa aton nga local government unit sa Bacolod ining mga naganegosyo sa junk shop nga nagalalapaw man kisa ang mga bakal or mga padra nga mga ginabutang sa junk shop dra sa mga dalanon. So i-check tagid ni kag mga salakyan man ginahimo parkingan ti konti ang mga naga-bike bala kay konti may bike lane na da ti mga naga-bike ti konti nagapatunga na lang kisaya kay hindi man sila kaagi, hindi man nila magamit ang bike lane kay may naga-park man dra nga mga salakyan, mga guba nga salakyan or mga vulcanizing shop dira ginahimo nila ilaya nga nga palarkingan. So ang local government sang Bacolod nagaplan especially with Mayor Albi Benitez nagaplan nga magkuha sang private contractor nga may kompleto nga gamit. So bungod sini ti kon matigayon ang local government sang syudad sang Bacolod ang hindi na kinahanglan nga magbakal pa sang sang mga kagamitan kaangay dira sang ginagamit na blang towing truck na bala nan kag sila na iya ang ining mga private contractor sila na of course ang responsable man sina no sa pagkuha nan halong-halong gid kay kumadayon sa aton dira nga mga mga tao dira nga gapasaway nga ginahimo niyo parkingan ang dalan labi ng mga mayor nga mga dalanon ara kamo din nagapark nan halong-halong gid kamo kay basi ibot na lang kamo ang salakyan nyo to ay gasakay na sa towing truck sang
sang iga-hire sa aton iyang gobyerno na mangin kita responsable nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Okay? Las 5:21 Action Radio Philippine Standard Time. Mapos kita na for some commercial breaks kag sa aton nga pagbalik yung mga aksyon, mga balita na sa aton nga mga action reporters kag correspondents. Pagabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Sa maulamang na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Alright! Good morning mga ka-aksyon sa naga-monitor na dra sa aton nga Facebook Live. Good morning sa inyo. Dali lang kita. Pangtamyagon tani sila bala. Kay Emil Hapzon, Alex and Flores, good morning sa inyo. Kay Ronel Candido Candelasa, good morning man. Genida Ordonez, good morning. Si Rosendo Vergara, good morning sa imo. Raymond Ramos, good morning. Maria Victoria Paredes Ngo, good morning man. MJS Candido Hildore, good morning. Silani Figueroa, good morning man. Giselle Gilem Mamigo, good morning. Felix Gart, good morning. Rene Kasaklang, maayong aga. Kay Mama ni Jean Gacho Kabato, good morning sa imo da mother. Kay Rose Singguay, good morning man. Kay Ruming Estrabon Hedalanga, good morning sa imo. Dra sa may barangay Talaban, Himamalan City, ga-monitor mande, ngapita. Sige, salamat gid may lang nga pagpangape. Kay Sheila Sebritas Diente, good morning. Miss Jeannie Sulgon, good morning sa imo. Kamustang kapahuan mo da sa may Valladolid? Sa mga ka-aksyon ta, nga magbiyahe bala pa south or haling ka mo sa south. Hapit ka mo dira sa may Bebs Mangustan, bo katamis gidra sang Ilapaho, mga ka-aksyon. Puwerte katamis, do subayon ang imo sungad. Hindi man na. Pero katamis, mga ka-aksyon, ka very gid siya black kung ginatawag na nga gimaras. Nga mangga or paho, no? Nami gid siya pang mango float. Kay Ronnie Taasan, good morning. Rama Gire, good morning man. Marcy Rumbines Junio, good morning. Precious Castro, good morning. Stay at home. Ati Mayo, gid na. Enjoy your day off dra sa inyo nga balay kag mag kaon-kaon no? Food trip. Danny Janjan Alcoriza, good morning. Christopher Joseph, good morning sa imo. Lito Dayap, good morning man. Okay, so standby ani mga ka-aksyon karon naman ang iban ha. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Las 5:24 Action Radio Philippine Standard Time, Public Action Report Sunday edition. Upod sa gihapon sa inyo lagad Action Dorel Kabatu. Okay, kaga this time mga ka-aksyon, nasiling ko na kainaton pagkakuhaon ang mga reports ng aton nga mga action reporters kag correspondents. Of course, unahon ta si Action Eric Magbanwa. Sa iya nga balita, isa patay, isa pilason sa magbungguan ang duha ka motorsiklo sa BS sa Kinulakson Street, Barangay 4, syudad sa Bacolod. Detalye sa Redaction Eric Magbanwa. Action Eric, good morning. Good morning, Action Daniel. Report kay sa Bacolod City Police Office. Isa ang patay, isang person matapos na mungguanay ang duha ka motorsiklo kahapon sa Gagahon sa BS sa Kinulakson Street, Barangay 4, syudad sa Bacolod. Ang driver sa TMX 125, ginkilala sa kay Erickson de los Reyes, pumunuyo sa Barangay 4, Cosinero San Jutais E3, ngara karon confined sa may Corazon Occidental Montenegro Memorial Regional Hospital, matapos nga nakaangkon nila sa Pinas, kag bali sa nakalaing nga parte sa sining lawas. Ang Kawasaki Rosel ginamanuhan naman ni JC Calves nga pumunuyo sa Barangay Takuling, nga dungganon accounting staff sa dili ni siya ang nidala pa sa Riverside Medical Center apang gideklarar nga dead on arrival. Sunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 Action Dorel, ginausisa pa sa matulid sa yes investigador kung ano gid ang plastada sang ila sila pambungguanay, kagubala may kadasigon ang ila sidalagan sang matabo ang insidente. Around 1:20 isang kagaon may isa ka reckless imprudence resulting in physical injury with damage of property, no? Kung sa diin ang MX
naton investigador kag kwaon ang side sang isa ka biktima. Police Captain Paul Vincent Pindon, Hepe sa Police Station Number 2 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbanong nag-report. Una sa balita nga sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Madamo gid niya salamat Action Eric Magbanwa kaga sa Ilohan ta naman ang mabalita sa City Hall with Action Art ay hupon innovation para sa garbage collection sang Bacolod ginatutukan sang Benitez administration. Detalye today with Action Art ay hupon. Action Art, good morning. Good morning, Aksyon Dorel. Padayon pa sa karon ng pagdihon sang term of reference ang lokal nga panguluan sang Bacolod angod sa komprehensibo kag panibag-o nga estratehiya kag programa kon pagkolekta sang basura ang paghahambalan. Suno kay Mayor Albi Benitez, hindi pa sini sa karon madeterminar ang kalawigon sang proseso gani hindi malayo nga mahimo nga iga-extend pa sang syudad ang serbisyo sang IPMCDC kon kinahanglanon. Dugang pa ni Benitez kabahin sang term of reference nga ila ginadihon amo ang panganibag-o nga estratehiya kag innovation nga luyag himuon sang iya administrasyon. Suno pa sa alkalde, ginatun-an man sa syudad ang mga pamaagi kung paano mag-convert ang basura bilang mapinuslanon nga butang sa palaabuton na. We are trying to expedite ang aton TOR for bidding, and if malabutan that I need to extend them for 2 to 3 months, then we will extend. But in that case, we should be ready with a new program for a longer period. So ginaulat ko na lang ang TOR so that we can formally announce this. Damo improvement that can be done. And I don't think we should let it pass. We should make sure that these improvements are in place. In line with my pera sa basura, there should be a constant development of converting waste to a productive product. Ang tanan nga garbage, ang tanan nga basura, ginahaboy ta lang sa landfill. So, ginaproblemahan tan landfill, kay kadamo na sa basura, etc., etc. But if we adopt the concept of recycling, ang mga basura, instead nga ginahaboy ta sa landfill, gina-recycle naton, wouldn't that be a better solution? Right? And if we find ang pera sa basura, kung makita tamangin na, that will even benefit more people. So the approach of the City Subong, that's why ang TOR is taking a little bit more time, kinahanglan minimum 80% of garbage are recycled. Actually, the target is 100%. Para ni landfill naton, hindi na niya kinahanglan problemahan. Kaya gina-convert na sila tanan to a something usable product. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art ay hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Madamo gid niya salamat Action Art ay hupon kaga sa Ilohan ta mabalita sa aton nga action correspondent. Naatang balita ni Action Roger Gutib, kapulisan sa siyudad sa Cadiz, padayon pa nga nag-imbestigar may angot sa pagtiro patay sa isa ka mangunguma. Detalye sini with Action Roger Gutib. Action Roger, good morning. Yes, action Dorel. Blessed Sunday naman sa ato sa mga aksyon. No, nga balita action Dorel nga ito magsiwadulong ang parte bala sining natabo nga insidente kahapon sang mga pasado alas 9 takna sang aga nga sa diin ang isa ka mangunguma diri sa may barangay Silisino bala sining Gilotang sa bahin sang Sitio Tambubo sa among barangay sa Copini Ciudad sa Cadiz. Pero ini ang biktima naging kilala kay Diosdado Fuentes y Enteveros, 65 anyos ng edad, may asawa, taga Purok Pilar, ini barangay Colonia Divina sa siyudad ng Sagay, pero dito ina siya permiya sa may Sitio Tambubo, bangod ka may ginatalauma siya dito nga duta, kag may ara man siya dito nga balay, o kung payag nga gin patindog man, nga dra siya masami naga-stay sa sina nga lugar, hindi siya gilutang, kaga ang kapulisan nakabato na lamang sang informasyon at alin pa iya sa Sagay City PNP gani nga nagpabalo sila kahapon sang hapon mga pasado alas 4 takna nga may ara nga shooting incident nagluntad kag ara ang biktima gin-declare nga dito na arrival sa Alfredo Marañon District Hospital na sa diin may madamo nga mga pila sa iya sini nga
tangkugo lapo sa ulo kasi yaman sinigan ni nga dughan basta ang nabatyan to nga lupok suno pa sa mga residente adjacent sa mga lugar sa araang payag sinisang biktima mga anom ka lupok suno pa sa report kay nakapaybalo ang mga residente sa iya sining pamilya diri sa may barangay Divina Colonia kag nagpadulong man mismo dito sa area kay isa ka bata sini nga mo si Abraham 26 anyos sa edad nati amo pa ang nakakita dito nga kamang iya sini nga amay nga dugo na nabtan niya pa kada kapanugid pagani sa iya nga duha ka mga dlangko lawas kuno nga mga tao ang nagsunod sa iya sini nga balay kay pagkatapos kinlotang ini siya sang wala pa karon maibaluhan nga kalibre sang armas lotang. Lao sa aton man interview sa isa ka bata sini nga ginkilala kay Gabriel sa palayag na naton kagabi iwan sa kay Action Marlon sa Action Firing Line ang interview naton nga naga pahayag nga may duha ka rason kung nga ang ginlutang ang ila sini nga amay. Ang isa diri Action Dorel amo ang posible tungkol sining karabaw nga ginasagod sang ila sini nga amay kapag katapos nagbusong kag may ara nga butang sang kwarta bla o sa Butsiringon nga way pagkagwa ang tinday nga bata bisag karabaw ginbayaran na 3,000 ka pesos nga pagkatapos magbata ang karabaw and then kumalutas sa kwaon na inadayon sang nagbutang abi nga sang kwarta pero sang time nga nagbata ang karabaw nagdigad lang nga bulan kwaon na kuntani sa tong nagbutang tawo wala man ma-mention diri pero hindi na magsugot ang isa ka bata o sinisang biktima amo ning rason nga daw may paglinalisay dito dason nagpauli man ang amo nga mga persona nga nagkanto dito agud kuhaon kung tari ang karabaw so dira ginalantaw man sa pamilya nga posible mangin rason pero suno sa ila way man sila kasiling nga amo na gid kag ang ikadua ang iya ginatalauma dira sa nga duta sining sa biktima nga sa din Action Dorel suno pa sa payag sang bata nga si Gabriel nga ginpahalin na siya dira pero wala siya magalin kay ti mayara na siya payag kay gipatindog kag madamo lang iya dira nga mga paranom so mo na mga rason kag mga pangayo sila iya sang justisya sa natabo sila sining amay nga ginpatay nga wala iluoy kada mo damo gid sa pila sa iya sining lawas tugas sa pangalotang so sa payag pa ni Gabriel nga tihalin dito sa natabuan sang insidente nga natabo kahapon sa nga mga pasado alas 9 ila nga ginkarga sa karusa ang ila sining amay pakadto diri sa may proper sa barangay Celestino Villa sining kay god nga mapadulog nila mga 3 pa ka oras ang lakat bala sang karabaw kagang ilamay ginkarga sa karusa so gito kabayo nga tigin dala dire sang barangay man sa bahin sang Alfredo Marañon District Hospital kamo ning malapit-lapit compare sa Cadiz kaya pagkatapos dire siya gindeclare nga patay na sa sining hospital kahapon sa hapon. Now ang investigasyon sa kapulisan nagapanayon sa gapon kay hindi sila makasaka dito bangod kay very secluded ang lugar kag sa Aminado man ang pulis pinagi man siya kay Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi nga delikado subong nga coordinate lang ada sila sa pamilya kay buwas amo lang ang ila dito pagsaka kag baga conduct sang thorough investigation may kantanan sa sini ang payag ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi may kantanan regarding sa incident sa Celestino Villasin o mga nanginalantak ka din sa possible nga anggulo o possible nga suspect ay wala sang may nakakita sa sa suspect no identified ini sa dito sa natabo so kita sang wala pa kita idea so anyway on the way ko man natin investigation so to locate sang o to identify sang suspect sa mga shooting incident. So karon Action Dorel kon buwas Lunes amo nang ila sini nga plano gid nga saka kay patigayon sa ila sini nga investigasyon dito agod may baluan kun balasin og gid ang naghimo sa pagpatay kag nagubra malalam nga rason nga gipatay ning simple lang nga isa ka mangunguma dira sa may sitio Tambubo sa barangay Celestino
Villasin. Para sa Action Report, Sunday edition, hindi si Action Roger Gutierrez Report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Las 5:37 Action Radio Philippine Standard Time. Daging salamat Action Roger kag sa iluhantang balita kay Action VJ Apasible. Crime rate sang binalbagan manubo halin pa sa nagligad nga bulan. Detalye sa Action VJ. Action VJ, good morning. Aksyon na Dorel ginpasangkad na si karon sang binalbagan PNP ang ila sa nga koordinasyon kag collaboration sa pila ka mga force multipliers bilang kabahin sa ilang pagpreparar sa pila iyak ka mga events nga pagahiwaton sa banwa sang binalbagan sa mabot nga bulan sang Disyembre. Ini ang ginpahayag ni Police Major Ilendi Rebosquillo, ang hepe sang binalbagan PNP. Suno pa kay Major Rebosquillo sa kada aktibidad nagakinahanglan sila sang manpower agud masiguro ang seguridad sang publiko. Ginpahayag man sang hepe nga wala pa sila sang paghinon-anon sa lokal nga panguluhan sang binalbagan may angot sa pila ka mga aktibidad sa masunod nga bulan. Pero suno sa hepe ila pa nga ginapatsyempuhan no bangod sa karon masako pa ang LGU sa pag-asikaso sa pila pa ka mga helikoton sini. Apisar nga matawhay ang banwa ginpahayag ni Rebosquillo nga wala untat ang ilang intelligence monitoring kag information gathering agud magpabilin ang kalinong sa banwa sang binalbagan. Dugang padre ni Major Rebosquillo humalin sa itong selection nga bulan manubo ang crime rate sang binalbagan espesyalmente ining ginatawag nga 8 focused crimes. Ginalauman sang kapulisan ang kadukon sang volume sa mga tawo nga magapakigbahin sa pilag sa mga events. Mangod ini ang mangin kauna-unahan nga mga events sa bulan sang Disyembre nga mangin mahalog ang restrictions may kaangtanan sa COVID-19 matapos ang duwa ka tuig bangod sa pandemya. Yari si Police Major Ilendi Rebosquillo sa aton nga interview. So, sir, ginapa-kanatan ang aton collaboration at coordination sa aton mga advocacy support group kag ang aton mga force multiplier sa upcoming ang mga activity within the month ng December. Kay kinahanglan natin isang manpower kay every activity kinahanglan natin sang security nga magkita with regards to safety ang kalinong sa palibot. Kasi kung lack of personnel, dira kita mga bibit siguro. That's why nga nagapagkinilaan kita sa pag-coordinate kag sa continue nga collaboration kag pagpagsapol sa ating mga force multipliers sa sining number kag ang advocacy support group nga sabihin sila na ang mangin extension namon sa amon mga pag-implementar sa mga buluhaton kag ilabi na sa pagbintiran sa mga palinong sa sining banwa. Ang kabahin sang pagpahayag sang hepe sang binalbagan PNP para sa pagpangalagad sang Action Report Sunday edition. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Las 5:40 Action Radio Philippine Standard Time. Maraming salamat sa aton nga action reporters kag correspondent sa mga balita sa siniman nga aga. And of course, mga ka-action, bontis ko malipat, congratulations gid ha sa Team Action Radio Bacolod basketball team ni sila, mga ka-action. Kaya man sila ang nagkampiyon sa pinakaunang Invitational Bruhilda Basketball Cup. So kagabi inigin patigan, mga ka-action. So ginlutos ang Team ARB ang RAM nga sa score nga 58-49 sa championship round. Nga ginpatigan iyan dahil sa may NOTF gym kagabi. So nakuha naman, congratulations kay James Galanza. Nakuha niya ang MVP nga award, no? And of course, kabahin sang coaching team sang ARB, ang Mosanday News Director Action Rex Cantong, Ted Poblacion, kag Serafin Nasyongayo or Nasyongayo or Nasyongayo. Basta congratulations nandra sa inyo. Kag of course, arato hapon ang support sang Team Action Radio Bacolod upod ang station manager Action Nona de Maalam Magbanwa. Okay? So congratulations gid liwat ha sa aton dra ka mga
players bala sa Action Radyo Bacolod nga pwerte ang pagpaninguha, no? Pwerte ka mga moves nila bala maka-action kay kagi ko na lantaw mong sa ilang hampang pwerte. So congratulations gid. So magabukas ang dubali season 1 inigali nga magabukas ang season 2 sa ining Brujilda Basketball Cup sa November 25. Pasakupan naman ini sang 32 ka mga team. So ang una yung mga aksyon, though 36 ka mga team to nagpasako, pero gintunga tiya sa 4 ka mga bracket. Anyway, congratulations liwat sa Team Action Radyo Bacolod. Padayon lang no? Padayon lang sa pagka-champion. Pagka-champion, okay? Munang ginasili nga basta action, kampiyon, okay? So, sige, congratulations gid liwat sa inyo. Kag, subong mga ka-action, mapos kita na for some commercial break sa aton nga pagbalik, mga balita na national. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Sa pungsod Pilipinas, kanagapangduha diri sa pwesto ang cerebrovascular diseases, kalakip na ang stroke kag aneurysm nga may 32,354 iya ka mga nagkalamatay o kon 10% makaaksyon. So, ang ikatatlo naman nga rason sa mga kamatayon sa mga Pinoy makaaksyon, ining neoplasms o kon cancer nga may 31,487 iya ang nagkalamatay o kon 10.1%. Yara naman sa 20,107 ka mga tao nagkalamatay bangod sa diabetes, samtang 17,999 naman ang nagkalamatay bangod sa hypertensive diseases makaaksyon. No? Halin lang inisang Enero ha, tubtub Hulyo ha. So wala pa yan nadala ang Agosto, Setyembre, Nobyembre, Oktubre kag Nobyembre makaaksyon. So ang COVID-19 naman nga balatian yara sa ikanapulo nga pwesto nga may 12,083 nga nagkalamatay halin Enero tubtub Hulyo nga record sang Department of Health. So dapat makaaksyon halungan ginato ng ato niya nga ikaing lawas. Gani isa sa mga paayo bala makaaksyon nga panaming or dugang protection sa aton ikaing lawas. Of course, ang pag-inom sang food supplement. Kaya makabulig ini nga mapabakod sa aton immune system. So ano nga food supplement makaaksyon? Syempre, o sisaon naton, pilion naton ang bisan madugay na sa merkado, wala nagabago ang presyo kag of course ang kaepektibo mas gid pa doble. Gani ang The Original Koi Herbal Capsule bala mga kaaksyon. So rekomendado gid ini siya kay madugay na iniya ining iban nga mga food supplement makaaksyon bag-o na nagtuluhaw, pero ining The Original Koi Herbal Capsule madugay na ini sa merkado. So, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ang isa sa tagsakdag sang The Original Koi Herbal Capsule. Gani, may kitahabit ni Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy.
Las 5:52 Action Radio Philippines Standard Time. Kag sa gihapon ninyo ginapamatian ang programa Action Reports Sunday Edition. Upod ninyo alagad Action Dorel Kabato. Kag this time mga ka-action, inibalang si Presidente Bongbong Marcos bilang mga ka-action. Kaya nagpahayag siya nga magapangayo siya kuno sang bulig sa pungsod Saudi Arabia may angot sa oil crisis, no? So kabalo naman kita nga bangod sa krisis sa petrolyo, so resulta ini sa pagmahal of course ang mga gasolina, mga krudo, mga gas, no? Kerosene, nagamahal gid mga ka-action. So imagine sa mga pre-pandemic ang gasolina para pa lang sa sa 42 ba mag 45 na gani kisa or mag 50 na do ang tawag sini kanina stretching ka na mag 50 ang gasolina, susubong pilang gasolina, mas mahal lala pag ng diesel kay nagmahal pag ng diesel mga 80 no, mga 75 gaamo na ang presyo hanay subong. So kabay pa may positive ini nga resulta ini nga pagpangayo blasang bulig ni Presidente Marcos sa pungsod Saudi Arabia kaysa sidelines ng bilateral meetings ng APEC Summit. So ginistoryahan nanday Presidente Marcos kag Saudi Arabia Prince Mohammed bin Salman ang tupiko angot sa enerhiya or energy kag petrolyo. So suno kay Marcos, ini ang iyagin na palabot sa leader sa Saudi Arabia nga amo ang kabalo naman kita mga ka-action nga Saudi Arabia isa sa pinakadako nga producer sang petrolyo sa bilog iya nga kalibutan. So kabay pa nga may maayo man ini nga resulta kag makabenepisyo man ang mga Pinoy bakayti kung magmahal na ng gasolina hindi lang kundi amo na tawag lang mga kasyon nga once magmahal ang gasolina, domino effect bala dalahig tanan. Gamahal ang mga pagkaon kasi syempre ginaano pa na nila mong ginabiyahe pa na nila. So syempre magamit sang magbiyahe sila lang magkarusa da sila no. Kun layo so gasolina gina mga kanter gina mga salakyan gina mga provide sa aton sa mga utan. Halin pa na sa kanlaonda or ibanda kabankalan din para nga mga lugar dra. Siyempre ginagamitan ginasang truck so gagasto gasolina or diesel. So siyempre ma-increase ang ilang mga expenses. So ang ila baligya ma-increase man. So amo na agad domino effect na siya mga ka-action once ang gasolina or petrolyo ang magsaka or amo na sa sinigan nga semana do wala po ka monitor kung may pagsaka naman or may pagnubo i-check ta na karon mga ka-action kagi pabalota sa inyo ang ining sitwasyon sang lakat sang presyohanay sang petrolyo iban gani duway na lang yaga gabantay kasi syempre ginapaabot naman mo nga kada semana although magnubo to pila man lang ginanubo no pero kung magsaka gani daw tag 5 pesos dayon okay, so sige kay do ka dasige sa aton oras. Kita na yung mga ka-action, ma-pause for some commercial breaks sa aton pagbalik aton kuha ng patrol para na sa balita nga natipon sa siniman nga aga. Magabalik kita pagkatapos kid lamang sini. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na? Wala medyo malalang tutunlan ko. Alright, so good morning. Kaina ko naka off ang sound. Uy, tiway gituguro na batian ni Ma'am Van akong tamiyaw sa iya ay. Sige lang ya Ma'am Van kay kung wala mo to nabatian Ma'am Van mabawi tiya buwas sa newscast. Namon ni Action Boy pa tamyawon ti kay Ma'am Van, no? No sound. Subong ya Ma'am Van, may sound na. Sa atong mga ka-action may sound na. Good morning na lang kay Raymar Beranyo Lengoste. Good morning sa imo dra sa may Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always and God bless. Kay Alberto Tapalya Jr. Good morning. Kay sino pa? Oscar Sulya. Good morning man. Shout out idol. Oscar. Okay na. Ara nag-idayon. Or shout out lang daw sa Oscar Sulya Vlog. Yes, i-follow niyo siya ha. Thank you. Stand by. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging
milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required This time check is brought to you by... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang... 5:57 Action Radio Philippine Standard Time. This time maka-action aton pagkakuha naton nga patrol. Redaction Zil Minardo para na sa balita ngayon natipon sa siniman nga aga. Sa patrol, Action Zil. Action Dorel, ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, 303rd Infantry Brigade Commander, nga dapat sundon sang militar ang tanan nga pagsulundan agod malikawan ang malain nga hitabo kaangay sang pagdutsang patay sa katapo sang Scout Ranger. Nagpanugyan man si Pasaporte sa tanan nga katapo sang Philippine Army nga likawan ang pag-inom sa publiko nga mga lugar. Suno kay Pasaporte, wala man sila ginabawalan mag-inom apang dapat magpili ang mga ini sang pribado nga lugar. Madumduman nga isa ang patay kag apat ang pilason sa nagluntan nga shooting incident sa isa ka resto bar sa siyudad sang Bacolod sa tunga sang isa ka accountant sang bangko kag militar sang tinarikdan kung sa diin nagsungka na ang tatlo ka mga kaupod pa sang suspetsado. Samtang nagpamalibad naman nga magpaidalom sang paraffin test ang suspetsado. Balita gikan sa patrol ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Madamog inyo salamat Action Zil Minardo sa balita. Good morning lang kay yes may sounds na kuno. Ay sige salamat gid Ma'am Van. Good morning da sa imo. Ay good afternoon gili. Snowy afternoon. Sa kay Ma'am Van and Doc Matmeo dira sa may Rochester, Minnesota. Kay Miss Georgia Gargasiran, good morning man sa imo. Roberto Alpas, good morning. Sa taran niya may birthday today, ha? Happy birthday. And of course, happy wedding anniversary sa nagasaulog naman sa ilang wedding anniversary. Kay 35 days na lang mga ka-aksyon. Antes ang Christmas, kag 42 days na lang. Antes naman ang year 2023. Madapog niyo salamat sa inyo pag-upod sa akon sa siniman nga aga. So, laso naman yung Domingo mga ka-aksyon. Lupdanay naman kita sa gihapon sa programa Action Reports Sunday Edition. Ang yung lagad Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!